Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, daw ay gitakop na duha ka adlaw. Sige lang no, yari na kita sa Miyerkules nga presentation. Miyerkules kita nga pagpangalagad, Enero 22 tuig 2020. Aksyon Hotline. Antes kita magpadayon, nagapasalamat kita sa kay Aksyon na Brian Moden for taking over sa duha ka adlaw nga nagpahuway kita, no? Bangod, grabe subong, Aksyon JM, mga lungan mo, grabe gid ang trangkaso, hindi gid maintindihan. Aksyon Hotline. Kung siling pasang bata, kung siling yang trangkaso subong ang ubo, hindi mabangbang. Aksyon Hotline. Grabe subong, tugnaw katama. Kung gabi kagagahon, kag perti kainit, kung adlaw, asos, hinali gani magsupot sa lawas mo ni, at isukton kagid, kakabagdown ganing makina. Aksyon Hotline. Amo na, no, ang rason nadula kita duha kadlaw gid no sa aton sining nga pagpangalagad, but we are very thankful and I am very thankful nga at least sa tanan nga nagpadala sa ila mga pagpangamusta sa mga pamangkot sa aton sitwasyon. Anyway, salamat gid sa inyo no. May mga nag-initiate pa mo nga makatawag kang mamangkot kung nga ang waay kita. Aksyon Hotline. Sa mga concern ninyo, salamat gid. Anyway, back to work kita karon ni ang adlaw Miyerkules, timing pa nga subong adlaw sa aton pagpanumbalik, espesyal nga adlaw, bisan din ka lang maliso di sa sulod sa istasyon sa Aksyon Radio, may special greetings. Aksyon Hotline. Petsa 22. Now karon nga adlaw, special day. Way labot nga ika-22nd birthday niya, tuon pa sa Petsa 22. Pwerte, no? 22nd birthday, kuno ni Aksyon Boy Duran. Actually, kuha na. Ang 22nd birthday, nadala na nga tamyaw siya. Ang tuod siya na 21st birthday lang. Happy birthday, Aksyon Boy Duran. Aksyon Hotline. Kabay pa damo ka pa sang birthday nga ma-celebrate. Damo ka pa sa mapa-enjoy, damo ka pa sa mapayuhom naton nga matag palamati, damo ka pa sang mahatagan nga mga scholars, kag damo ka pa sang pagkaon nga ihatag sa amon karon. Si Aksyon JM, ano tong request mo? Cake? Ikaw mahatag cake? Oh, grabe. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad ang aton mga ka-aksyon nga nagupod na. Good morning. Thank you so much for pangalagad. Salamat gid sa inyo Wantat nga pagsuporta sa tanan nga mga public affairs program, mga matahom nga drama sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. May available dira nga chat room nga pwede nyo gid padalaan sa inyo mensahe, no, ipadala lang dira palihog. No, kay parang mabasahan ta ang inyo nga mga mensahe. Aksyon Hotline.
live man kita sa YouTube, ara man, available man kita, o ara man kita sa aton sining nga website. Pwede man kamo ka-monitor da, no, pamati sa aton sining nga pagpangalagad. And feel free sa mensahe anytime of the day, no, sa aton sining nga mga live feed. Na kung mga ka-aksyon nga way isang internet connection, way isang Facebook account, pwede ka mo gihapon makapartisipar sa aton nga pagpangalagad. Padala lang palihog sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko naton nga mga balita nga tutukan karon nga aga. Now, dito sa nasyonal, maunahon ko lang niyo, kaya doon na-miss ko ang nasyonal. Nagligan nga adlaw pag-monitor lang kung abisan ka palanig ang lawas ta. Grabe, pagid ang sitwasyon today dito sa may area malapit sa bulkan, no? Ang ginapatuman bala nga lockdown, subo-subo para sa mga residente, nga mga naapektuhan bangod sa sining pagtupa, no? Kag bangod sang eruption, paglupok sang bulkan na Taal. Nga anambal ko masubo, budlay ka na magbalik sa imo puloy-an sumong didto, kay ginadumilian sang government agencies. Meaning, hindi ka dali-dalik balik to sa mga balay mo, sa inyo mga puloy-an, ting mga pananom sang tao, to ay labot mahalitan o nahalitan ng daan. Sus, grabe ang sitwasyon sa mga pumuluyo. Ang halit sila yan, di ihamak mo. Di dugangan pagid, no? Nga ang mando sang gobyerno, hindi kaya pwede silak balik to. Dako, kaya nga problema Kaya mga residente, especially kung ang imo palang abuyan, dito ka lang tanan nagasalig. Ayawan ka. No? Ayawan ka gid sang pangita ideya, ang imuon mo dito sa mga evacuation center, hulat ka to kung saan hatagan ka gobyerno kabulig sa mga evacuation center. Dako nga halit sa palangabuyan, kagikayang lawas sa mga residente malapit dito sa Bulkan Taal. Now, sa nasiling ko na, may total lockdown, meaning hindi katuya pwede nga magkadto to, nga magtiner kay kumalabayan ka sang team o sa mga iya sa gobyerno, ting matabo ipuwersahon kagin nila, no? Nga pagwaon dito sa lugar nga ginabawal sa karon, nga gina-consider as danger zone. Amo malang na, no? Ang update matag ko sa inyo kay hindi pagkikita private subong, sige pang diskusyon. Ang akon ganiya siling ko, dapat ining mga miyembro sa Kongreso, national government agencies, hindi na kamo magbinasulay pa. No, kayang guwae subong, may nagabinasulay, no, ginabasol sang pila ka mga miyembro sa Kongreso. Nga kuno may diferensya, why preparasyon kag daw hindi kabalo ang taga-PBOX sang ila sini advisory nga himuon, why ma-predict dali-dali ang matabo sa Bulkan Taal. Siling ko araw-araw tangaway pamansang kuan subong teknolohiya nga magka-predict sina. Ang imo na lang guro sang gobyerno kung paano ni no makahimo sang tikang nga hindi na masulit kag mapa-upgrade at least ang taga-PBOX mabuligan taman. Nanoy ang madalag ko mabalita diri sa lokal, grabe may ginbilin nga nga marijuana dira sa isa ka mall sa SM, na-recover sa security guard. Sino tagiya katuman? Makakuha lang kita update siya na karon kung bala na tumod to ang tag-iya sang sining marijuana. Na? Kag Lieutenant Colonel Jovi Espinido, na? Nagpatigayon sang pagpamulong-pulong sa barangay Banago. Nanong epekto? Diri kita may istorya kay dukat tawhay malang magsugilanon actually sa kay
Lieutenant Colonel Joby Espinido mo. Nagamonitor lang ko sa report ni Axon Alvin Graba last day. Ang ginaplastar ni Lieutenant Colonel Joby Espinido kung paano masulbar ang problema sa illegal drugs sa Bacolod. Ipakambalagan ni Silingya kung pariyo lang kung tani ang panimuot namon sa mga pulis di sa Bacolod. Kag-ako na niya, hindi na kinanglanon, kagway na nakalabot di si Espinido sa Bacolod, Daw kasilibton, no? Daw kahalang pon, ting pamangkot, mayari bala mga member ka pulis di, isang BCPO, nga posible naging protector sa illegal drugs. Hala nyo, nga ang amo na ang tinor sa sugilanon ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Kay kung nakita niya nga ang tanan nga mga miyembro kag law enforcement unit sang BCPO nagatrabaho para nga ikampanya batok sa illegal nga droga, hindi man igro magmuno ang tagpamuno sang DEO at the same time ang assistant director sa BCPO for operation. Now, ibaloon ta na kung ano ang mga latest sila karon parte sa pulong-pulong kay ang nauna is Banago. Diin ang next nga area nga target ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Pamangkot. Nga daw nagahipos ang taga BCPO. Nga daw ay subong sang statement coming from Colonel Henry Binyas and Public Information Officer Lieutenant Colonel Ariel Pico nga daw nagtamimi sila nga duaw. Dapat may isa nimo may bugos nga statement bla ini nga kwerpo sa BCPO para at least mangin klaro kag ang kampanya nila no isa kag mapabakod gid kontra droga. Isa pa gid sa katong talakayon ining coronavirus kang ginpamonitor ang City Government of Bacolod. Nagbando na iya nga dapat may monitoring ang CHO nga patigayunon sa probinsya. Aton hibaloon lang ko na ang mga priorities projects ni Governor Lacson this coming 2020. May isa sa isang project mo nga ginatutukan gid sa 2020 kag kapin pa may budget para sa disaster risk reduction management to nga programa sang probinsya. Kagiban pagid karon nga mga developing stories sa mga crime stories nga aton tutukan. Mga detalye sina bantayan diri sa inyo pala tuntunan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion.
Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balita Morning Edition. Aksyon! Hotline! Aksyon! Hotline! Aksyon! Balita! Banat! Huli! Aksyon! Reports Afternoon Edition. Aksyon! Reports Afternoon Edition. Aksyon! Balita Evening Edition. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! mga ka-aksyon, yun naman si Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga
Action Radio Philippine Standard Time, alas sa 8:30 na. Let's go to work na dari sa aton sining nga pagpangalagad. Na unahon ko lang parte bala sa atong pamulong-pulong nga ginhimo una sa Barangay Banago ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Now, klaro sa mga ginbuyan nga statement, siling yati, ini nga kausa, ini nga awa ay hindi malang ni akon mo, no? Kinanglanon kong bulig sa public, kinanglanon kong bulig sa mga local residents mismo o kon pumuluyo sa isa ka lugar. Which is good nga nakita naton nga ang pumuluyo da sa Barangay Banago, at least willing man sila, no? At least nagsugilanon sa ila ining si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Now, after sa Banagong question, di ni siya sunod kadto man. Di ni siya sunod mapatigayon sang pagsugilanon sa mga pumuluyo. Isa ini sang halin pa sa primero pagbalik gikan sa bakasyon ni Sir Espinido, do siya lang tanong tiyog-tiyog ang mga atensyon sa publiko. But because of this statement nga suno sa iya, kadamo balasang kung kaisa mga silibton nga masugilanon, pero depende na iya kung paano man na i-explikar sang tagpamuno dira sa BCPO. Pero ang epekto sini in general, nanong paglantaw no yaman, sa ginahimo karon sang hipe sa DEO kag Deputy Chief of Police for Operation sa BCPO. Online sa hotline. Joining us this morning is the Vice Mayor of the Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Pamillaran joining us over the phone. Vice, morning. Yes, Action Art, mayong agagid, mayong agaman siya atong tagpalamati. Sir, thank you gida kay 2 days gida wagi kubla ka upod sa mga tagpalamati ta bangod man sang importante gid no nga obligasyon man. Pero Vice, ano ang reaksyon mo after sa sining ginimo karon nga effort initiative ni Lieutenant Colonel Espinido nga ti siya mismo ay nag-istorya sa public kag mga residents or local residents regarding sa campaign niya against illegal drugs? Well, my congratulations to him. Kung siya Action Art, very effective na siyang way for us na convince naton ang umuluyo na mag-cooperar. Okay. Pag ang effect ng illegal drugs, iyan ang obra ganita ni isang PCR o kung police community relations sa paglibot sa kabarangayan. Nami na siya. And we need more of that. Amo nang reason nga si Councilor Isin Salanga ay ordinances siyang ginpasar. The first ordinances na nalipat ko siyang sa title ya ina, but then sa kuha na siya. Di ba mayara kitang City Anti-Drug Abuse Council. Okay. Or may mga activities kita nga nagamarcha kita kontra droga. So si Councilor Salanga may ordinance nga magulang approve ng ordinance nga may creation sang kada, I think, eskwelahan sa mga creation of council to address ang problems ng droga. So ina nga bagay, but going back sa kay Colonel Espinido, we need more of that action. Kaya hindi man actually, ang city government, although may mga series of activities kita, may mga organizations kita who are explaining some ill effects of drugs, but then kinahanglan kita more of that, or damo ang participation dapat sige-sige may continuing. So I hope nga as dito sa corona una, because ang Sibukaw, ang Banago is hardly hit, no? Okay. Kung ng taon-tang statistics, number 1 ang Banago sa recoveries ng illegal drugs or
there are permanent focus of operation kay daw ara da kadamo gid siyang users and pushers. Yes, sir. Pero at least, ako yung personally, siling kong gina-appreciate ko ng effort, katulad sa ginambal mo, kay ang kalabanan, ka-expect siya, uy, pag-abot din ni Lieutenant Colonel Espinido, basi kung pag-atag na yung green light o kung go signal siya, pag-abot di, ang iban, ka-expect siya, abi nila, pinatyanay na lang tanan, tiniruhay na lang layon, makita mo lang sa dalan nun na galinapta, ang agin pang lutang, pero may approach man siya gali or another, or a program na ginahimo prior sa sining magina kadlukan na ton, Vice? Well, kita ko sa Facebook, I saw him praying, no, after sang kwan. Sang operations, after sang Raidra, which is, I think, ang panggulo perception, sa tao sa iyang daw pululbaan or haladlukan, daw opposite siguro, I think he's a Christian. I saw him praying, and it's good. And may psychological effect na sa aton public, especially sa lugar na dra mo ng operations. Okay. And nami na siyang approach. And kaya ang pag-abot dito nag-personal perception or nag-create siyang kung basi may series of pinumbahan na ibula or feelings. So far dito, well and good. So nami man. And maybe perhaps di pagwa yan na sa isang lugar na impression mo lang. Hindi manggali mo na. Okay. And I hope di mo that will continue. And I hope na dapat siya ma-convince na pumuluyo na ito buwaril to illegal drugs na magunta. Yes. Kag ti iniguro under the leadership sang BCPO atong maging panumbay nga do ginaangot sa illegal drugs, hindi pa man tapos ang investigation, dapat guro may ara to ya kwan may ara gid sang thorough and update kung ano gid exactly ang reason atong ginpamatay nga mga negosyante, mga ginambush lang nga nagasakay sa salakyan para once and for all masettle kay kung kay isa ang istorya pagsulod ni Sir Espinido do sa iya to tanan lagi na pasibangod, sir. Gani man, but ganti only but to siya man siya di pagkalatabo sa to. Ang crime solution is one important ingredient sa kalinong kag sa trust is ang komunidad sa syudad o sa population naton sa aton kapulisan. So, dapat may kung hindi na siya masolve ng mga issues, may magkapabilin sa panguna-una, sa pumuluyo ang mga kung sino. So, nang matmatuon ay sa ni Action Art, speculations. No, nga si amo ni nagimo, amo ni natabo. Pero kung nasolbar mo isang krimen na identify mo ang culprit, so mabawi mo ang pagsalig sa kumuluyo sa iba. Yes, sir. And hopefully, maka-istoryagi ka mo personal kag sa Peace and Order Council, why niyagatin si Lieutenant Colonel Espinido? Well, ang aton niya DCPO may one man sila mo plantilla of employees or regular employees. So, normally, ang city directory ang member dira, pero kapadala sila sa niya representative. Oy, nautod ang signal ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Okay? Gusto natin i-dissect, isa-isahon bala karon ang mga namuno. Actually, hindi magikabilugan na madiscuss ta, pero portion of that, pwede natin mabalikan ang ginpangambal niya nga na-recorded ni Action Alvin. Pero, Vice, sorry, ginautod linya ta. Yes, you were saying kay na? Yes, depende na kay Colonel Dinyas kung sino ipadalaya. But then sa aton,
may ara kita City Anti-Drug Abuse Council. Okay. Nga ara ng PIDEA, hoping na siya nanda mabulos siya nagamaten. Kay more illegal drugs ang yung diskusyon eh. Correct. Unlike sa Pisanother Council, Damo concern. ang damo na issues and concerns. Sa amon sa City Advisory Council, akong chair sa daya, police matters nga da, hoping sa daso nga meeting, makita na kami da kay tanan nga station commander, para daya mo. Okay. So, police matters nga daya, na ako na dang da preside. So, since nga siyang chair, siyang deputy, Okay. and siyang ara sa operations, hoping to see him soon. Okay. Sir, parte bala sining budget allocation for intelligence fund, no? Ano ni man, ina discretion of the city mayor, pero ina ginahatagin man na directly sa BCPO or ang BCPO ng bala na managtag sa mga men ni man sa kada police station? Action Art, as far as I know, halin pagpungko ni si Merving sang mayor, siya daw ay siya gatandog intelligence fund niya. Away sa katandog. Away siya gagasto. Actually, ang gapermas na nadway. Ang Okay. mayor at ang chief of police eh. Oo. So, ang city director, ang mo yung submit sa iya proposal. Proposal, correct. So, as I understand, I'm not so sure, pero si Merving daw wala gagasto yung intelligence fund niya. Na ilang ganyan nga pundo, tapos na ilang tuon, dahil wala mga damo yung mga, although ginaliquidate na siya, padaluay kada iya damo yung supporting papers attached. But I think ang mahalin ang proposal sa chief of police. I Kasi see. wala perma. Ang See. aton niya ginabulig sa BCPO, halin ina sa pag-core I think, ni Mayor. Then sa general fund, sa syudad, naghahatag kita monthly allowance sa tanan nga police nga rin. Si Bing naghahatag pag-core fund siya nga 478,000 a month. So then, ang aton kapulisan, di kung mag-800 sila, 800 a month, 800,000 a month, man ang 1,000 each nga nasa hindi lang ta madala sa budget yung ulihi. But kaya yung atong preparation of budget, ang subong nga ginagasto, gina-approve na namon sa October eh. So kung wala ka na madala sa lista, may kinahanglan niya appropriations. So let's say may need ang police, may need si Colonel Espinido nga vehicles, so dapat previous year na ito pangayo. So dapat budgetan. I see. Di ba? Hindi man pwedeng panguhaan ni salakyan di ang mga department heads na ito. So kada office dapat masubmit niya siyang budget proposal. Okay. So that mga budgetan na ito. So and I think part of it, ang city government in partnership or in cooperation sa drug enforcement, dangerous drugs board na ito, nagpatindog na sa rehab center naman nung tapos na siya. Ang counterpart ng city government nila is 20 million Action Art. Kaya gusto ni Mayor ang aton users or ang addicts marehab para makareform. Makabalik sa ma-integrate mo liwat sa community. Kaya hindi kami silang butang to sa mansilingan kay para natuya sa mga buwang. Lain na gito yung ulo. Hindi ito yung epekto sang ang ibang tayo sir, hindi ito yung epekto yung kwan, hindi ito yung epekto sang drugs. Genetics na to yan. Genetics to, psychotic, amo na to yung ara. So kung ibutang mo to ang mga drug dependents mo, kasi madalman pag-hit sila. Correct. Yes. Oo, sir. So anyway, thank you gid sa imo time karon nga aga and hopefully masigi-sigi ni Blakay Siling ko after Banago, ambot din, ayan ang target din ni Sir Espinido. Correct na gani siling ko, dapat involved din gurong taga-kadak da as one of their priorities and programs sa first quarter sa 2020. Para at least prior o before pa man mag-launch abisang pinakdako na nga operation against illegal drugs kag sa mga sindikatos Bacolod device.
Yes, sir. Kaya balo ka ang Badak na to, may counterpart na sa barangay ng Badak eh. Correct. So, damo na siya NGO, nga da. So, upod sa PCR, ang bisang aton BCPO, Public Community Relation, so damo ang galibot. But then, gusto yakid nga siya ang spokesman, di pwede man siya kasit-in eh. Okay. Pag saylo, yadi, I think ang focus siguro ni Banago, Barangay 1, Barangay 2. Kaya rin na din ang areas of concern eh. Oo. Sige. On that note, bye, salamat gid sa time nga ginatag mo karon nga aga. Salamat, good morning. Yes, sir. Thank you man sa kagmayong agaliwat sa atong pagpalamati. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran. Nga mo na nalabutan ta because areho namuno ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Balikan ko lang Black Dali. Kay do kahalang ponsilingya kon ang taga Bacolod nga mga member sa Bacolod City Police Office pariyo lang tani panimuot abi kag commitment sa iya. Why na siling niya nakalabot si Lieutenant Colonel Jovi Espinido diri sa lugar niyo? Action Hotline. Tinanong butang balon siniman. Ari siling ko very serious ini nga sa isang sitwasyon nga sa ulihi basi kung may ideya or for me may ara na nga dani diya si Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa kalakaran mismo sulod sa aton mismo nga ara sa law enforcement unit or agency sa mismo kapulisan tinano ini man I think siguro kinanglanon dire although nga ang pag-intindi Kuya Subong ang initiative nga ginahimo ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido iniya daw ginhatagan sa ligwa coming from the national headquarters ng PNP nga pwede siya maka-initiate whatever he wanted to do. Pero hindi man aguro magpasugot si Lieutenant o si Colonel Attorney Henry Binyas nga mapinagusto lang ding tao nga under sa iya. Action Hotline. Nga makompromise man ang iya sining nga posisyon. Pero may aray na sila of course understanding da. I know. Pero ini siling ko maguluwa gini sa uli, sigurado gini siling ko damo maglilingin ungutok sinimo. Action Hotline. Kinali sa uli maguluwa. Kapin pagid nga may mga question na subong nga ginaraise. Nya nga may mga operation man tuod ang pulis dis Bacolod. Damo man tuod sang mga successful operation pero nga subong do may mga nagaguluwa yung mga aligasyon nga may ara operation nga misdeclared ang recovery how? Action Hotline. Hala, di niya nagalin nga mga information na ko ninali nga may ara na basihan. Kag bangon nga ang ginahimo kag approach subong ni Lieutenant Colonel Espinido gapalapit to siya sa tawo nga ang primerong perception ka tao singa agoy ara si Espinido. Palanago kita. Delikado na siya. Basi kung makita, ita na kang may ngalan, tas listahan niya to, bundakan niya ta. Action Hotline. Kaya sabong lain, ang approach siya lain, nagkanto pa siya sa komunidad, kag siya to yung nagsugilan nun. Now, siling kunali, gani may piladi sang mga aras komunidad nga magkanta kay Lieutenant Colonel Espinido, nga makabulig pagin magpapag-on sa mga ebidensyang ginuyatan niya. Hala nyo. Action Hotline. Inibalantayan ng mga development kang mga update. Hindi lahog agtuloy ni kung hindi ni guro si Lieutenant Colonel Espinido. Mga iban lang din may pulis nga why guts. Hindi niya guro magalaktiner sa Bacolod Malakay mo pangayaw dis lugar nga una bes why kang ginman niya direkta nga pamilya. Why sa maapin kag bulig si imo pero perte nga guts. No? Ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Action Hotline. Ang aton lang at the end of the day, gakabay pa ang mga operation kay moon sang DEO kung sila man mag-operate sa ulihi. Kabay pa nga hindi lang mangin bloody encounter. No? Kabay pa hindi lang gid damo sang kabuhi nga magkaladula.
Kay siling ni Lieutenant Colonel Espinido, wala sila choice kung magbato ang mga sindikato. Action Hotline. Bia Jonathan, good morning. Jose Gerson Lapinig, niya good morning. Monitor naman sila subong on board Hino delivery van going back to Bacolod from San Carlos via Don Salvador kanday Jupiter Silobrico kag Johnny Gialon and Angkilan Baskog kag mga gwapo nga piloto. Ba, sang laso nga pula. Laso nga pula ha. Bowie Jolingo, morning. Teresita Orita Kahuraw, good morning man. Elizabeth Malaka-Gamala, good morning. Please greet Bishop Emeritus Vicente Navarra and my brother Eduardo Malaka, their birthday today. Thanks a lot, more power and God bless. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Si Father Jude Merasol Garceniego, siling niya matagan doon personal initiative for Taal donation box for Taal victims. Location, siling niya aradira sa RGJ Store, Jim Pass, Barangay West, Candoni. Sa mga gusto mag-donate, kadto lang sa store. We're open from 7:30 a.m. to 6:30 p.m. Any amount is already a big help. Thank you so much. God bless you always and your whole family. O si Father Jude Mirasola, gambal sa sinya basi may amot kamo dira para bulig sa mataal victim, feel free nga mag-donate. Action Hotline. Paring Lipong Chupoy Magbanwa sa Pungsod, China. Good morning. Ernie Morales, Marieta Montuya, and Gerald Babaw. Gamonitor man. Action Hotline. Idol Sir Cesar Villa. Actionard, good morning. May I quote the wise saying, only a thief can catch a theft. Tuod, no? Kaya pareho sila mo. Amo nang magka-intindi kang makadakop tuod sa kawatan man mo. Action Hotline. Pero hindi, huwag kaya kasiling nga kung sa drugaya, kinalan may illegal drugs ka man, parang dakpan mong illegal drugs. Action Hotline. Neth Pongyan, Ivy Nicole Tikot Pagunsan, classmate Uton ni Alcania. Morning man kay Pusiyado dyan ni Ninyo Bugina. Edwin Muya Delgado, Heaven, good morning. Eva Loro, Nonoy Espina, Sir, morning. Araman si Casa Arthur Siguenza, Bowie Jolingo, Frank Hennessy, Elmer John Ferrer, Andrea Amanda Jaime, Percival Villamor, James Kai de Leomes, morning pare, Sir Arman Tuga Pilayo, morning. Marieta Montuya, Aramano, morning. Patamiyaw naman happy 24th birthday sa pinakagwapa kung amanghod nga si Aiza Pagonsan. Araman si Gerald Babaw. Salamat kita, no? Richard Taldi Anasta. Ay, si Ma'am Jas T. Lim. Justy Jim. Amorski Firms. Pag-asa Feeding. Martin Gonzales. Pare morning. Joy Archie Balandero. Marieta Montoya. Ay binikol na Tikot Pagunsan. Okay, salamat gid sa inyo pag-monitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Life
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
Yan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, alas 9:06. Oy, kumusta gali ang taga-Comelec? After nga nag-umpisa, nagligad nga adlaw ang
registration, may tawo man kakadto. Action Hotline. Batyagan ko dola ka paguro sa lato-lato kung maisay ang kakaladto das taga sa kumilik bangod nga ang buta no nang kinaiyate nga kundiin pagani itong kung tani mo ning tiyempo nga temprano pa kamo kadto da no at least tawhay makakuan gid kamo makapagusto gid kamo ka kuan nyo kapalista nyo da no inang hindi blagutok. Action Hotline. Hindi nga inang makadto kamo daya inang puwerte nakagutok tas ang basulon yung pang taga kumileg. Action Hotline. Alas 9:07 na Action Radio Philippine Standard Time kay oy paring Ed Lumugdang parebo pasensya gidbalda gidmigo mo for 2 days so ay kita report Action Hotline. Marlon Camacho Regalado ga monitor man Sir Andy Delgado dira sa Pungsod Japan. Good morning man kay Madam Karen Tanlangit, Maymar Fernandez Estrella. Thank you kay bro Kano Oreta may nga gamanda. Action Hotline. Kas-a Arthur Siguenza, Glenn Ramos, Kas-Aneth Pungyan. Thank you gina. No, sa pag-monitor ninyo. Action Hotline. Kay Totoro to hindi ko kasabat sang tawag mo Sorry gito kay timing ginabing pagtawag mo ga nakabalik na ko tawagan ta kain na short while Action Hotline. May base importante na blang kay Totoro ko. Thank you gito kay kuano Tita May and Tito Bubong Salinio address Isabela to thank you gida sa pag-monitor nyo. Action Hotline. Salamat gida na si paring Albert Sanz, good morning. Salamat man sa pag-monitor. Pakarunan taning parte sa kwanwa. Damo abi ka pamangkot sing nanano ni ang balita na sumungkay tidri sa Bacolod diya di Mayor nag-order na sa monitoring parte sa sining coronavirus no nga pamahog na naman lang base kon may malat na naman no pero at least ang nami diri nga may mga preventive measures. May tikang kag inisyatibo gilayon na ginahimong gobyerno. Amo lang ang pinaka-importante, hindi ta nabla pagulaton do pareson ng task force ESF nga at least nag-initiate yung probinsya. Nakita nyo naman dito sa Iloilo do kalak ganito yamo sa dong ASF. Diri sa aton na grabe stricto todo. Upod di sa aton sa local man nga ESF task force. Hindi mo ni dapat paglahog-lahugan kay industriya nimo ang ginaistoryahan ta. Tining coronavirus balatian niya virus ini. O kung magkasulod na di karon sa aton ka may cases na kundi talang-talang naman kita. Mas maayo na yan nga temprano pa ga-initiate ang mga natungdan nga mga government agencies. Hindi tatanan pag-isalig ni sa isa lang katawo, no? Nga sa uli may magbinasulay naman bla. Kay Giselle Franco, no? Giselle Franco, good morning. Silinga, good morning lang da. To Erwin Gonzalez and Dudoy Taiko of Maaw Public Market. Kamonitor gisila kuno subong. Bawo salamat gid. Araman si Reggie Valencia Tilanas. Action Art Monitor lang kami di mga vendor boys sa barangay Villamonte. Totoro, tawag ko sa imo na short while to tapos ko lang. Bia Jonathan, good morning man. Ripa. Sakay nabasa ko na ni kay Jose Hirson na Honyo Lapinig. Kaina nabasa ko na. Salamat kita. Buwas lang kong bawi, no, kaya ginapayunan ko lang ang tingog ko. Doon hindi pagid fully recovered to. Daw isinggit mo, daw mawasak pagid ang puwak tabla. Grabe ginang epekto sang kaso, no? Wala tagaling tiyempo, diri sa ito na pagpangalaga. Nang ako lang bilin sa inyo, kag ginapanugyan, kaya bisa na mo ning na-experience yan, tabang sa Dr. Alfred, so, nga products, nabuligan kita nga madasing nga nagka-recover. No? Salamat gid kay Sir Nunoy, kag sakay
Sir Ferdinand Cuadernal kay nagpadala sila gilayon to sang ayuda, no? Nagpadala sila gilayon sang product, bla? Nga sila nga i-double dosage, no? Para dasig ka makarecover. Action Hotline. Salamat gid sa concern, ha? Kay Dr. kay Sir Nonoy Cuadernal, kag kay Sir Ferdinand Cuadernal nga attender gid sa aton, no? Nagpalayag isang ila concern. Action Hotline. At least balik na kita trabaho, no? So, isa din ginarekomendar nato ng produkto ng Dr. Alfreds, especially sa mga matrangkaso ka, gahanda pa lang, dublihon mo to ang dosage o kung ang pag-inom sa ila capsule, no? Kay makabulig gini na nga magbakod ang immune system kag resistensya sa lawas. Man ko mabakod ang immune system kag resistensya sa lawas, meaning hindi ka dali-dali matapikan sang anuman nga masakit. Amo malang na kagway labot sina damo niya phytochemicals. Ang phytochemicals nagabulig ini para nga maayo ang kondisyon, no, sang aton sining bilog nga lawas. Kag nami pagigig kompleto siya sa vitamins and minerals from vitamin A to vitamin Z, no? Ang arabla vitamin A and to zinc, no? Nga mga vitamina kag minerales kinahanglanon gid sang lawas ta. Action Hotline. Ang tinami ni sa may mga hapo nga mabuligan kagid, no? So tandaan tagid palihog, ha? Basta gani mo ning tiyempo pabago-bago, laban ka sa masakit bisan common illness, pwede ka nga masakit. Ang ginarekomendar naton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. Why na ko galing time, dari sa aton sining nga pagpangalagad, bawi ko buhas sa Webes nga presentation. Sang inyo pala tuntunan Action Hotline. Once again, thank you gid kay Action Brian Morden for taking over sa 2 days naton nga programa. Action Hotline. With Action, Henry Espulgar sa technical side, back up ta karon nga aga si Action JM Baikin kag Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon